Sa pagsulod naton sa panahon sang Adbyento, nagasugod kita sang bag-o nga tuig sang liturhiya. Ang Adbyento nagapangagda sa aton sa pagbantay sa pagkari sang Ginoo. Ang Adbyento nyaangbot siringon ang pagkari, panahon sa pag-aman para sa piyesta sang pagkatawo kag sa pagbalik ni Jesus sa katapusan sang panahon. Ang aton ebanghelyo nagatuhoy sa pagkari sang Ginoo sa iya himaya. Kabay pa nga ang Adbyento mangin nagakaigo nga panahon sang pagluwas ang Dios sa aton. Ginasaalog man naton buwas nga adlaw ang Catholic Handicap Day kag National AIDS Sunday. Ipangamuyo naton ang mga intensyon sa mga tao nga may kasamaran kag ang mga nagaantos sang AIDS. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Titus Prudente. Palihog magtindog ang tanan kapupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon.
break. Wala kilala na sa inyong microphone. Sa sining una nga Domingo aton kinasukuran ang bagong nga tuig lituriko sa aton simbahan. Kita nga mga binunyagan, lakip na ang tanan nga mga nanay kag tatay, kabataan, basta binunyagan, simbahan. Tinga wala ka mo dire. Una pa ang bulawan ng kulor, manamit ang sabon, San Miglite, kago, tando ay ram. Sa aton pag-aman, sa nagailapit, nga pagsaulog sa Paskwa, sa pagkatao, sa aton Ginoong Kristo, ang panahon sa Adbyento, amo ang nagakaigo nga panahon, agod aton pamalandungan, ang dako nga misteryo kakabangdanan sa pagkari, sa anak, sang Dios sa kalibutan. Ang Adbyento nga nagakahulugan pagpaabot o coming Adventus, may duha ka tema. Una, ang pagpanundong sang pagkari sang anak sang Dios nga ginbun-ag sa kalibutan sang AD Anno Domini 0. Masobra na ang duha ka libo ka tuig agod mangin katumanan sang saad sang Dios sang kaluwasan. Kag ang ikaduha, amo ang aton pagpaabot sang iyang ikaduha nga pagkari bilang hari kagukom sa aton tanan sa katapusan sang panahon. Ang panimuot nga ginadala sang Adbyento isa ka makinasing-kasingon nga pagpamalandong sa aton mga nahimo nga kasalanan kag ang kamanan sang isa kaputli kag bug-os nga tagipusoon una balatyakon kalag kag konsyensya dira mismo sa grasya sang pagpatawad sang Dios. Kani sa siningtak na tanan kita nagausisa sang aton tagsa-tagsa kakaugalingon kag nagapangayo sang kapatawaran sa tagsa sining mga kasalanan. Gani magipos kita sa pagpamalandong sa sining man na una nga Domingo sang Adbyento aton man nga pag-aman sa pagsaulog sang Jubileo 2025 sa tema nga Pilgrims of Hope. Kabay pa nga kita butaon sang Ginoo sang paglaom. Aton pagkabinisyonan ining Advent prayer nga nagasimbolo sang apat ka Domingo sang Adbyento sang kandila nga ini kagang iya sining mga tema nga amo ang mga bugay sang paglaom, pagigugma, pay kag pagidait nga among simbolo sa apat ka kandila nga ara dira ang bugay sang kabuhi nga ginasimbolo sang breast cup hindi kag ang korona nga pabilog nga nagasimbolo sa Ginoo nga amo ang Dios sa nagligad sa karon kag sa palaabuton. Ang aton karon pagabenisyonan ang Advent wreath. Mangamuyo kita. Ulangit non nga amay ang tagsa ka kandila sining korona nagapahanumdom sa amon sang pag-abot ni Kristo bilang hari kagukom nga among kapawa man sang kalibutan nga nagdala sa amon sa banas sang kaluwasan sa iya pagkabunag tubtob sa iya pag-antos kamatayon kag pagkabanhaw sa sining balaang na panahon sang Adbyento nagapadayon ang imong mga anak nga inayupan sa banas sang paglaom, pagigugma, kalipay kag paggidait. Bendisyon karon ining Advent wreath kag ang mga kandila sini kabay ini magapokkaw sang amon mga tagipuson na una balatyakon kalag kag konsyensya sa pagtuo nga Kristiyano kag pagtugyan sa imo kabubuton himo ang amon pagpangamuyo kag pagpanghanda magpabakod sang amon pagsalig sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen.
karon aton Aton pagasindihan pagasindihan. karon aton pagasindihan ang nauna nga kandila sa Adbento nga nagasimbolo tuhoy sa paglaom o kunhob. Ini pagasindihan sang isa ka pamilya nga nagasimbolo sang labing gamay kag pundasyon sang aton Kristiyanong katilingban sa aton pag-usoy sang Banas Jubileo 2025. Aton ginabalikan ang bilidhon nga papel sang pamilya nga sunod sa tema sang aton kapiestahan, Sagrada Familia, modelo sa pamilya. Samtang nagakari ang simbolo sa paglaom nga amo ang pamilya sa pagsindi sang nauna nga kandila sang Adbento. Aton pagkakantahon ang Okam, Okam Emmanuel. Samtang naglakat ang pamilya nga magasindi sugod sa main entrance padulong sa sanktuaryo kung sa diin ang Advent Rite. Karon pagkatapos masindihan ang nauna nga kandila nga amo ang simbolo sa paglaom. Ang representante sang aton mga pamilya magasugod sa pagpangamuyo. Mga pabilin ng kita nga nagatindog kay samtang nga nagapangamuyo ang family leader ng sinikar nga pangamuyo. Hello. Mahigugmaon nga amay, nagadulot kami sang amon pagpasalamat sa imo sa pagsugod sang siningbalaan na panahon sang Adbyento. Ini nga kandila nga amon ginsindihan karon nagapahanumdum sa amon sang kapawa sang imong bugtong nga anak nga nagadala sang paglaom sa amon kabuhi. Buligi ang amon pamilya nga maghahanda sa pag-abot ni Kristo sa amon tagsa katagipusoon, balay kag komunidad. Hatagi kami sang kaisog sa pagtuo, kag sang kadalagan sa pakipagsumpong sa kalibutan nga kalipay. Nga umalagi kag temporaryo lamang, patawara ang amon kasalanan, pabakura ang amon paghinangpanay, kag paghigugmaanay, agod nga katulad sining nagadalba-dabang nga kapawa sang kandila sang paglaom. Magtubo sa amon ang isa ka mabakod nga pagtuo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sing hipos lamang mag-usisa kita sang aton kaugalingon sa pagpangayo sang kapatawaran sa aton nahimo nga mga kasalanan sa bilog nga tuig 2024 nga ini. Labi na gid ang mga kasalanan sa bilog nga tuig sang mga panimalay, sa mga ginikanan, kag sa mga kabataan sa aton sala sa pagpatumbaya, kag sa mga sala nga buot nga ginimo
Aton man pangayuan sa kapatawaran ang mga kasalanan nga aton na imo batok sa pagkasagrado sang sakramento sang kasal o sang panimalay. Tanan, nagakonfesar ako sa Dios nga makagagaon sang tanan sa inyong mga utod kay nagasala ko nga tuod sa una-una sa pulong sa buhat at sa pagpatumbaya. Sa konsala, sa akon ako matuod niya sala. Busa nagampo kay Santa Maria Berhen gihapon. Sa tanan nga mga iles kay mga santos, kay sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa atong Ginoong Dios. Kabahay nga maluoy sa kaom sa tanan. Kag sa napatawad aton mga tutoy taniya padulong sa kabuhi nga wala kapusat Amen. ang kalantaon sa pagpangayo sa kaluoy. Tungod kay ara kita sa panahon sa Adbyento, ay naton kinakanta ang paghimaya sa Dios, sa paghimaya nato sa Dios sa adlaw sang pagkatawo na mga muyo kitang ulangit nun nga amay ang amon mga tagipuso no nauna balat akon kakalak nagahandom sang kainit sang imong pagigugma kag ang amon pagpanghuna-huna nagapangita sang kapawa sang imong pulong nga amo ang amon nga paglaom. Dugangi ang amon kalangkag para kay Kristo nga amon manluluwas. Kagatagi kami, kagang amon tagsa-tag sa kapanimalay, sing kabakod nga magtubo kami sa paghigugma, paglaom kag pagtuo. Agod nga sa iya pag-abot, bilang hari kagukom, magakalipay kami sa iya presensya kag mag-abi-abi sang kapawa sang iyang kamatuuran. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo, imo anak ug amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari pod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Maglingkod ka magpamati sang pulong sang Dios. Ang pagbasa gikan sa libro ni Jeremias nga propeta. Ang Ginoo nagsiling, magaabot ang tion nga tumanon ko ang saad nga akon ginhimo sa mga tawo sang Israel kag Huda. Sa sadtong nga tion, pilion ko subong hari ang isa ka matarong nga kaliwat ni David. Ini nga hari magahimo sing matarong kag nagakaigo sa bugos nga duta. Ang mga tawo sang Huda kag sang Jerusalem pagaluwason kag magakabuhi sa wala sing katalagman. Ang syudad pagatawgon ang Ginoo aton katarungan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Sa imo o Ginoo nagapangamuyo ako. Sa imo, O Ginoo, nagapangamuyo ako.
Tudloy ako sang imo mga dalanon o Ginoo, ipakilala man ini sa akon. Tudloy ako sa pagkabuhi isuno sa imo kamatuoran, kay ikaw ang akong Dios nga nagaluwas sa akon. Sa tanan nga tion, nagasalig ako sa imo. Sa imo, o Ginoo, nagapangamuyo ako. Tungod kay ang Ginoo matarong kag maayo, ginatudloan niya ang mga makasasala sang dalan nga ila pagaagyan. Ginatuytuyan niya ang mapainubuson sa matarong nga dalan, kay iya sila ginatudloan sang iya kabubuton. Sa imo, o Ginoo, nagapangamuyo ako. Sa gugma pagkatutong, iya gintuytuyan ang tanan nga nagatuman sang iya kasugtanan, kag sang iya mga sugo. Sa imo, o Ginoo, nagapangamuyo ako. Ang Ginoo abyan sang tanan nga nagatuman sa iya, kag ginapalig-on niya sa ila ang iya kasugtanan. Sa imo, o Ginoo, nagapangamuyo ako. Ang pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Tesalonica. Mga utod, kabay nga ang Ginoo magpatubo sang inyo bugma sa isa kag isa kag sa tanan nga mga tao. Kag mangindako ini subong sang amon paghigugma sa inyo. Sa sini nga paagi mapalig-on niya ang inyo bugos nga kabuhi, kag manginhimpit kamo, kag manginbalaan sa panulok sang aton Dios nga Amay. Kung mag-abot ng aton Ginoong Jesus, kaupod sang iya tanan nga mga tumuloo sa katapusan, mga kauturan, nakatuon kamo gikan sa amon, kung ano ang nagakabagay nga pagkabuhi, agod mapahamuot ninyo ang Diyos. Kung sa bagay, amo man ini ang inyo pagkabuhi halin sang una. Kag karon, nagapangabay kami, kag nagalaygay sa inyo sa ngalan sang Ginoong Jesus, nga mag-uswag kamo sing labi pa. Kay nahibalaan ninyo ang mga sugo nga ginhatag namon sa inyo, paagi sa autoridad sang aton Ginoong Jesus. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Palihog magtindog ang tanan. Ipakita sa amon ng imo kaluoy o Ginoo, ihatag sa amon ng imo kaluwasan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag hiraman sa Ang imo. pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo, o Ginoo. Sa atong ation may mga tanda nga makita sa adlaw, sa bulan kag sa mga bituon.
ang tanan nga mga pungsod sa duta kasakit kag magatublag bangod sang dinaguhob sang mga balod sa dagat. Ang mga tawo magakalalipong sa kahadlok samtang nagahulat sila sang magaabot sa bugos nga duta. Kay ang mga gahom sa kahawaan pagapatalangon sa ila kinaandan nga alagyan. Dayon ang anak sang tawo magapakita, nagaabot nga yara sa panganod, nga may dako nga gahom kag kadungganan. Kung ini nga mga butang mahanabo, magtindog kamo kag magpakaisog tungod kay ang inyo kaluwasan malapit na. Maghalong kamo sa inyong mga kaugalingon nga hindi makamon sa pagpatuyang, pagpahubog-hubog, kag pagpalibot sang sini nga kinabuhi. Basi yadtong adlaw mag-abot sa inyo sing hinali, kasubong sang siod, kay mag-aabot ini sa tanan nga mga tawo sa bugos nga duta. Magbantay kag magpangamuyo kamo permi, agod nga may kusog kamo sa pagpalagyo sa sini nga mga butang nga mahanabo, kag magtindog kamo sa atubang sang anak sang tawo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayo sa imo o Ginoong Heso Kristo. Sa pagbasa naton sining Ebanghelyo, mapatawad unta ang aton mga sala. Mayong gabi sa inyo tanan. Daw, pila kabilog lang ang mga tawo dire, ngiban daw. Tamawo na lang kagkama-kama. Sang Adbiento sa inyo dire. May pagani ako isa ka tuig dire sa inyo sa Mandurriao. Kaya nag-abot ko dire Disyembre 3. No? Nagsulod ako dire sa Mandurriao Disyembre 3, kulang 2 kadlaw, 3 kadlaw. Kay 29 lang subong. Pero kung atong gitan abon, dapat jutay sang iya mismo nga pag-progreso sa pag-develop. Kaya isa, mapakpan man naton kung ano ang diferensya. Kung ano ang diferensya. Nga amulang ina siya. Pag-abot namon diri, Adbiento man na to, na celebrar kami sa katuig, sang sining nga tuig, sang sa katuig, sang 2023, sang aginaldo dire sa inyo. Sa todo kadamo man ang mga tao dito magalalin. Nagkalamatay na to. Kalamatay na to guro, nalumos guro sa bulawan ang kolor, manamit ang sabor. Tando ay ram. 65. Kalsang San Miguel. So, sigurado ko git. Tanaw lang kinambal sang Ginoo sa Ebanghelyo. Todo katama mo. Mag-aman, magpreparar, magpangamuyo. Hindi pa ka makabati sina. Ano ka nagkidnang na? Tama pa ka ka. Tama ba ikaw ka bungol sa akon? Ako ya 50% na bungol, oh. Kita mo, PWD na ako, may hearing aid. Kung hindi pa kita kabati, sang pulong sang Diyos, kag sang iya mismo, nga ginapay balo sa aton, nagsilingkid siya, suliton ka pa. Anong siling niya? Dayo ng anak sang tao magapakita ang nag-aabot sa iya panganod nga may dako, nagahom kakadungganan. Kag nagsiling pagid siya, maghalong kamo sa inyo mga kaugalingon nga hindi magamon sa pagpatuyang,
pagpahubog-hubog kag pagpalibog sang sini nga kinabuhi. Kung si Mike Velarde pa, tiyak yun, tuod na, sigurado gid na, maabot gid na. Di maabot gid na sa kabuhi naton. For example, ang pagpatuyang kapag pahubog-hubog. Madumduman pa nay akon nga manong kagtiyo, manong ko sa luwas. No? Kada adlaw nagasyat chat na to. Ang tanduay manami ni. Adios ta. Isa ka adlaw naghabok ang busong nila. Paghabok sang busong, pagpupos niya, anhing na. Cirrhosis of the liver. Amo man ang isa katiyo ko. Isa katiyo ko, nagasilid nga ano man ito kay sa dugo nato ni. Dugo ato. Sa dugo kuno. Ikaw yan nagabutang sang alcohol sa dugo mo. Hindi mo pang ambalon mo na nga dugo tayo ni. Nga puros na kita mga palainom. Kapalahubog. Ang iban maoy. Singgitan sa dalan. Atras sa bante. Lakat. Sinamisok na. Nami kayo mo na. Pero isa kaya katiyo ko, nag-aman dito sa iya. Dua gid sila, tatlo gid sila. Ang isa, kanser. Sa esophagus. Ang isa iya, hindi na maghabok ang iyang baga. Cirrhosis, ang emphysema. Ito, tungkol man sang tanduay, na mag-ayo gani siya, tayo na kuha sina sang iyang pensyon to, kag amo yan na ang ninibuyaw. Kagit padala ka mga kabataan niya, alis sa kuha. Hindi pagtikuha yung sing pag-ayo na iya. Isa mo ina ang ginatawag naton mentalidad sang tao. Kag ang mentalidad ng isa na, iprasan sa kato, hindi maghalin sa pagpahubog-hubog. Pagkaaga, aga pa, galagaw sa talamnan, manong di ka maghalin, katanaw ta sa mga asinda ta direo, pati ka na, way asinda na. Kapto siya talamnan to, pangita sa sang mo, ano ganina? Abalong. Baon yan dahon sa abalong, pagputson-putson mo na. May mga takdo kahakok siyang abalong. Butangan niya lang sang mo. Ano ganina? Butangan niya lang sang dilis. No? Baringon. Baringon sa barutak. Ginabaruto. Barato. Birahon na tayo kapirang nagdam ng abalong na dula pagkabalong ta. Amo mo na ang batasan sa ibang sa inyo, Dre. O kung kalabanan sa inyo, Dre. Kang way pa mga building di, damo di abalong di mo. Di ba? Pero may mga building na subong, amo mong gyapon mentalidad ya. Kamatiin niyo ang pulong sang Diyos. Abi, takain niyo man sang kimpo, abi ang pulong sang Diyos. Pero sa tiyo ko to, ulihin na siya mamati, pero nagdako ng iyat yan. Gindala sang tiya ko dito sa aro. Kuparan sang apartment, sang bata niya, nga nakapamana sang hapon.
Dito siya, pag-abot ito, bisita ko siya. Ito, amo na ni kita. Nga ako niya nga, importante. Nagampal na ko kay kita mo to. Baklen nyo na ako sang lungon. Kinbaklan sa gidman lungon. Tapos, baklen nyo ko sang pinakagwapo nga bayo. Ngandra, ihang dira sa tubangan ko. Kaya mo nang suksukon ko. May isog. May isog pa sa inyo. Hindi lang may isog, baho yan. Pagtapos na, isa na lang kulang. Silingya, ilubong ninyo ko dito sa St. Peter's. Kagitwaan sa St. Peter's Memorial Plan. Para sa inyo, din may memorial plan man kamo. Pero ang instruction siya, kay tungod engineer siya, hindi niya gusto maibutang sa imaw sina. Kay engineer siya, gusto niya nga kung ilubong siya, 45 degrees. Para kasi niya, kung mabanhaw ba ni, kung may ara, ginbang kapagkabanhaw, diretso pa na tayo, yan manasa. Amak mo na nga klase ka, filosopo, klase tawo. Pero kasakit na diri. Ndagad ako, natyan niya. Pero abi mo anong sekreto? Sa kabes, patawag niya ako, pagi kay tita ko. So, wala mo, may bata siya nga 2 kabilog, sa original, 5 kabilog sa ang 4 sa ikaduha niya. Nagpatawag siya sa kay tita, nagpatawag ako kay mangumpisar siya. Inyong masakiton di, way nagkapangayo konfesyon, mangkutan nyo si Errol, kung may nagkapangayo konfesyon, way nagkapreparar, way nagkahanda, may isog yapon, pero sa tubangan sang Diyos, matalaw, magpangayo sang grasya sang Diyos. Tanawan niyo ko na anong klase ka mentalidad. Naman na ginambal sa mahal na Ginoo. Ano ang ambal niya rin? Magbantay kang magpangamuyo ka mo perme. Tiway ko yung magbadlis sa iya kung kukilala ta katito. Ari ho, pangayuan ta ka sang pari dito, yung iban nga pari. Nagtagtugid man ang pari dito. Sobra isa ka oras pang pisar niya. Kita ko pa nga nagahilibion siya. Natulo ang iyang luha. Pag dito, kintagaan siya sang indulhensya plenaria. Kung sayuron pa ang tanan ng mga silot sang sala niya nga nahimo sa kalibutan nga ini, nga nakumpisar niya, kaya kung magpangumpisar ka, may ara ka pa nga silot nga agyan sa purgatorio, butang naton, nag-compound sa 114 katuig. Hamak may muna iya nga. 114 katuig, sakit kanina nga ibutang mo lang ang kamot mo, dira, ang kalag. Dumdumon ninyo nagabatyag, pero hindi mapatay. Amo ina kung nga ang Nobyembre 1 kag Nobyembre 2, bilog nga bulan sang Oktubre, may indulensya plenarya ina tani kada adlaw kung nagapangadmuyo lang kamo mo. Nobyembre 1, 2, kung magbisita ka sa patio, Nobyembre 1 hasta 8, kung magbisita ka sa simbahan, kung magpangadi sang prescribed prayer. Isa ka amay namon, isa ka magimayo ka Maria, isa kay mayo sa amay para sa Santo Papa, isa ka amay namon, pag isa ka nagatuo ako. Kaya mo lang na, ikumpara mo sa isa kagatos, nga itiner mo dito sang kalag mo, kaya ang kalag mo immortal, pero nagabatyag, kung isugba sa kalayo, sakit.
Yung iban sa inyo, hindi pagid magtanda. Ako nga tiyo, nangin may isog yung mga tubang sa Diyos. Ilibiyon siya. Kapag sunod na simana, nagtaliwan siya. Ako ang naglubong sa iya. St. Peter's Memorial Park sa Paris Lake. Manginigugma ko nga mga kauturan, ina nga pagpamalandong, ginatagaan ko lang sang flesh and blood ang pulong sang Dios nga nabatian ninyo. Agud to makonbinse ninyo ang inyo kaugalingon kag ang inyo nga mga upod sa panimalay nga waay nakita sing pumaagi nga iban, balik kita sa Dios. Imbes nga mag-iner kita iya sa yawa, sa sala, kay Lucifer, balik sa Diyos. Kung maisog ka, balik. Pero kung matalaw ka, yung busi mo, tan ikaw sang kamatayon sa pinakaadlaw, maway ka kahibalo. Siron ikaw, kanser sang imo tay, kanser sang kidney, kanser sang pancreas, kanser sang esophagus, kanser sang iya nga baga. Pero sa mga katiyuan ko, ang iban sila naisog. Naisog na magpangayo man ang patawad sang Dios. Pero sa isa katiyo namon ni Bulanoy, si Bulanoy, mati. Para simba na siya. Kada Domingo, ara sa likod ng simbahan. Kapamati, kung ako magmisa, kapamati, na. Nagpangayo man sang kaluoy sang Dios, mayo siya sang badlis, mayo siya sang indulensya plenarya, nagpreparar siya sang iya kaugalingon, nagpreparar siya sang iya lungon, nagpreparar siya sang iya nga inugsok-sok kag inughamyam. Di nakita niya iya tanan, kag nagpangayo siya sang katawad sang Dios. Manginigugma ko mga utod, first Sunday of Advent subong. Adventus meaning to come. Nagkarina ang Ginoo, siling gani kay na, hindi na po gusto magliwat sina sang year AD 0 AD. Amo nang pagkabunag sa mahal nga Ginoo. Kag ginaselebrar naton ang Pasko ngayon na ang kalibutan nagaselebrar man. Pero ang malain, why sila nagaselebrar pag magtanaw sang ginatawag sang palaabuton. Ano inangbot sa yuron sang Adventus? Dua. Insight and foresight. Kita mo, tandaan ninyo ina. Amo ina, ang kinanglano naton is foresight. Sentido komon gid lang ang aton nga gamiton sina dira. Common sense. Hindi ba ikaw mamati? May common sense ka? May ka nagagamit sa sentido common mo? May foresight ikaw. Kag mag-insight kita, ang kalibutan iya, ginatunto lang ni sang yawa mo. No? Tamo, damo na subong. There pa lang, damo na dayon, igpat-igpat. Damo na dayon, Christmas lights. Insight malang ina, ginadumdum lang naton ang year 080. Pero ang palabuton naton, ginadumdum naton, foresight ang kinanglan naton. So magamit kita sa subong sang sentido common. Common sense naton. Agud to na hindi kita malugawan sa pag-abot sa mahal nga Ginoo. Amo nang siling siya sa katapusan. Magtindog kamo sa atubangan sang anak sang tawo. Ang inyong nga guya nagaatubang dira waay nagaputang sa idalog kay waay ina siya nagakatanaw sang iya nga kaugalingon kundi nga may ara nga pagkilala sang pagtuon niya nga mga maisog siya sa pag-atubang sa Ginoo. Gani magtindog kamo sa atubang sang anak
sang tawo. Magtindog kita tanan, kamakbag-o sang aton pagtuo, nagatuo ako sa Dios, amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Kristo, iyan nakabugtong aton Ginoo. Yan Naging ba na? panampon sa langs ng Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria Borgen, ginsakit sa ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus na patay kaginubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na panahon siya nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kinagalingkod sa tuos ang Diyos niya amay, makagagahom sa tanan. Gikan dito makaripasyalwat sa paghukom sa mga buhi kay sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa patawaran sa mga sala, sa pagbabanaw sa mga lawas, kay sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Labing inigog kong mga pangabay naton sa aton amay, tatay naton sa langit, nga may matawaron, nga ini nga panahon sa Adbyento, magbugtaw kita, pagpabuhi, nga patuyang, kag pagpakasala, kag pagpahubog-hubog, kay malapit na ang aton kaluwasan. Gani sa dako nga pagsalig, mga di kita ang aton sabat dungga, ang amon pangamuyo, Ginoo. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang Santo Papa, mga obispo, kag mga kaparian, nagkahandom pirmi sa mga tumuluong nga ang hindi pagtinamad sa mga buluhaton sa pagtuo, kundi padayon nga mapisan sa pagkabuhi sang maayong balita, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay nga ang mag-aabot nga eleksyon, mangin isa ka abyento o kung pag-abot sang bag-o nga paglaom, paagi sa maayo, kag maalamon nga pagpili sa mga botante, sang mga opisyales nga magkabuhi, agod sa bugos nga pusod, nakabutwa sa mga crisis sa iya sa sining nga ginatubang, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa, nga ipaiway sang amon pungsod sa mga kasakit, kag katalagman, nga dala sang kalamidad, terorismo, korupsyon, kag mga balatian, labi na gid ang AIDS, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Sa pagsaulog namon sang Catholic Handicap Day, kabay pa nga magbulig kami sa paghatag sa mga may halit sa lawas, kag paminsaron sing pagtatap, paglaom kag kasadya, kabay pa nga mabato nila ang bulig sa mga maalwan, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga makabatyagon namon ang mahigugmaon nga pagbantay sang Ginoo sa inadlaw-adlaw nga mga hitabo sa katahom sang kabuhi, sa pagpalangga sang amon panimalay, kag sa amon yutay nga mga kadalagan, kag kasadya, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Igugmaon nga amay, tatay namon sa langit, tuguti nga mangin, maalwan kami sa amon mga utod, nga may mga balatian, kag mga halit sa lawas, kag sa kalag. Kakabay pa nga sundo namon ang imo kabubuton, agod nga matubang namon si Kristo sa siling panahon sa Adbyento, kasubugos nga tuig nga may kalipay, kag wala sing kahadlok. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo ngamon Ginoon. Amen. Come on.
Nagpangamuyog ka mo mga utod ka din nga kung kaginyo sakripisyo. Mahamutan unta sang Dios sa may nga makagagawon sang tanan. Matununta sa ganang sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kami ang siya ngalan, sa tunman kapuslanan sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, ginahalad namon ining tinapay kag bino gikan sa mga bugay nga imong ginahatag sa amon. Bato na ini kakabay pa nga ining sakripisyo sang misa nga amon ginasaulog sa sining mamalatyon. Amon tanan. Ayo namon ini sa imo pagi kay Kristo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos kagangay gid iko kang mapuslanon sa amon kalubasan nga sa gihapon ko sa tanan nga duwa. Magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga amay kamanan kagulay katapusan nga Dios. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay sang pagpaubos niya sa iya nauna nga pagkari. Duta subong tabo. Iya gintuman ang plano nga imong ginbuk. Una pagit. Kag para sa amon ang dalan sang kaluwasan. Agod nga sa adlaw sang iya may mayaon nga pagbalik bilang hari kagukom madamo amon ang mga saad nga amon karon ginapaabot sa dako nga kahidlaw. Gani upod sa mga angeles, sa mga arkangeles, sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit. Nagaamba kami sing balay untat sang kalantawon sa imo imaya nga nagasilig. Magpabilin lang kita nga nagatindog. Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padalang imong Espiritu Santo sa pagpasantos sining mga dulat. Agon nga may imong ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoo nga sa Kristo sa wala sa gintugyan sa kamatayon nga yagin baton sing kinabubuton. Yagin kuha kagit pamiyak-miyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya mga gintutonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay ini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Man pagkatapos ang paniyapon niya ginkuang kalis nga nagapasalamat tiwat kag iya inigin palibot sa iya mga gintuton-an nga nagasiling magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis kay nimong kalis ang akong dugo ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan nga igaula tungod sa inyo pagtungod sa tanan sa kapatawaran sang mga salak himuan ninyo ini sa akon handumanan.
Eloi, Eloi, lema sabachthani. Diyos ko, nga palaging patumbayaan mo ako. Ang misteryo sang pagtuo. Kaniyo amaya mong ginalag sa imo ining tinapay sang kabuhi kagining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang andumanon sang pagkamatay kag pagkabanaw sang imong anak ang ginatawag namon nga misteryo pascual. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabig ng mga takos sa pagatubang o sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo sang santos nga misa. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo sa pagkalawat sining pagkaon sang mga immortal. O Ginoo dumduma ang imong simbahan, simbahan sang kubos, simbahan sang mga imol, simbahan sang mga kabataan kag pamatanon, ang sinodo nga naglatnag sa bukos nga kalibutan, nimbitasya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga mga kaparian. Doon dumakaroon ang imong mga anak na imo nang gintawagi ka sa sining kinabuhi. Pagi sa pagbunyag sa ila, labi na gid ang sambupos ka panimalay Platon, labi na gid sa kay Donato. Naiusa sila sa pagkamatay ni Kristo, itugot na may usaman sila sa iya pagkabanhaw. Doon dumaman ang mga sakop sining amon katiling bansang San Rafael nga nagtaliwan na ka nagalaom nga mabanhaw man sila. Doon dumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Bato na sila sa pagtanaw sang imo may mayaon nga nabong dira sa imo ginarian. Kakaluoy man kami ngayari diri karon nagatambong nga nagaaman sang amon kaugalingon. Agud to nga magabaton kami kag magaatubang sa Ginoo. Agud kag maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan sa sining panahon sang Adbiento. Magdayaw ka magimaya kami sa imo po kay Santa Maria Virgen, Heroes sang Dios, upod kay Senyor San Rafael, Arkanghel, kag kay Senyor San Isidro de Labrador, upod kay Senyor San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamo sa imo, pagi sa imong anak nga si Jesucristo. Pagi kay Kristo, upod sa iya kadira sa iya, kinahatag sa imo Dios sa maay nga makagagaw sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Mga utod, aton karon nga ang bahon ang pagdayaw naton sa aton Tatay sa langit. Tanda sang aton man nga pag-aman sa sining panahon sang Adbiento nga handa kita mag-atubang sa iya anak.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan at tagi kami sing pagkidait kag paglaom sa amon mga inaddaw buligi kami agon maluwas kami gihapon sa sala sa yawa kag sa kamatayon. Paliko na kami kag ang amon panimalay ang bukos namon nga barangay sa tanan nga mga palaligban pag-antos kalisdanan katikulangon balatian. Paliko na kami sa amon kaimulon samtang nagapaabot kami sinang bulan nga adlaw nga amon kinalauman nga magabalik ang Ginoong Jesucristo bilang hari, hukom kag amon nga manluluwas. O Ginoong Jesucristo, sang ikaw mabanaw gikan sa mga minatay, nagpakita ka sa mahal nga Eloy, sa mga apostoles, sa mga gintuton-an, kag subong man sa mga himata ka mga abyan, ka nagsiling sa ila, Venus Shalom, Alokem, ang pagidait yara sa inyo, hindi pagtandang amon mga sala, Ginoo, kundi ang pagtuo sa inyong imo simbahan sang mga imol, simbahan sang kubos, simbahan sa mga pamatanon kagkabataan. Pagsunod sa imo ginsiling, atagi kami sinang pagidait, pagiusa, paglaom. Atagi kami sinang shalom nga nagagikan sa imo pagkabanhaw. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait, ang shalom sang nabanhaw nga Dios iara gihapon sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod, mga tagay kita sa tanda sang paghidait. Paghidait, iara gid sa inyo tanan. Venus Shalom, Alikem sa inyo tanan. Sabay po ni pagsunod. Lawas ka dugo sa atong Panginoon sa Kristo. Magdangat ng tuwang sining sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Kabilin nga nagatindog, gihari si Kristo ang Kordero sang Dios nga nagabala sa mga sala sa kalibutan. Nagkari siya sang unang nga panahon, ka magkakari sa katapusan sang panahon. Agud to nga kita tanan, tagaan niya sang paghukom, kapadyaan sang ginarian nga wala sing katapusan. Gihari karon ang Kristo nagaaga sa aton sa pagbaton sa iya sa santos nga pagkalawat. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akong puluyan. Kapag imitang lamang sa kapulong, kamagaayo ang akong lawas kagkalag. Ang lawas ni Kristo, magdulungon ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
dugo ni Kristo magdulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Handom sa akon lagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the night. Magtinto kita tanan kag imo na ako nini nga kalantahon sa pagpasalamat. Ha? Shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us.
ang Ginoo magahatag sing maayo kag ang aton duta magapatubas sang alanyon. Mangamuyo kita. O Ginoo, kabay nga ang amon pagkalawat nga ini magbuligid sa amon sa pagpakamahal sang mga butang nga langitnon samtang kami nagakabuhi diri sa duta kag sa paghangad sang mga kaayuan nga wala sing katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod anay kita tanan para sa mga paibalo. Sa masunod niya Sabado, sa gihapon aton pagahiwaton ang aton niya misa para sa ika-2 nga Domingo sang Adbento. Kag subong man ang aton niya misa di Aguinaldo. So ina nagahilapit na kag aton paghiwaton sa December 16, alas 4:30 sa kagahon. Pero ini subject pa for approval sa aton niya parokya Subas, may sa schedule ng aton niya Barangay Chapel Coordinator, agud niya ma-confirm ang aton niya schedule para sa misa di Aguinaldo. So aton tentative schedule is start sa nga aton misa Aguinaldo December 16 alas 4:30 sa kagahon. So gani sa mga pumuli naton, isang tumulo sa aton niya katilingban, kumiyara ka muna sa mga extra nga mga Christmas decorations, Christmas lights, o kung any amount nga pwede ninyo makontribute agud niya aton liwat nga mapasanag ining aton niya chapel kaya palibot sa aton niya barangay cover gym agud niya maging manami ang espiritu sa Pasko nga aton pagahiwaton samtang nagahiwat man kita sang 9 days nga misa di Aguinaldo. So ina dako gid niya pasalamatan namon sa inyo. So palihog coordinate na kamo sa aton niya barangay chapel coordinator. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Madugang anay ako. Ungko. Unang, tawagan niyo ako taxi karon sa kwa. Kay hindi na magsugat sa akon di ang sakyan namon kay masugat ko kay Monsignor sa airport. Alas 7 ang ugpa ni Monsignor. Kay ikaduwa, kung mahimo, ma-organize ninyo ang inyo nga barangay diri. No? Hindi lang i-charge naton sa Barangay Apostolic Council. Kay ang Barangay Apostolic Council, mga ministries ina iya, no? West Fly, Worship, Education, Services, Temporalities, Family Life, and you. Subong may children's ministry na gani kamo. Kaya no? Kaya ginaamat-amat natin tukod ini, agud to nga maamat-amat man kapalapit ang mga kabataan ninyo diri. Ilabi na gin ang mga ginpa konpisar kagin pakalawat sa nauna nga kay gayunan sa eskwelahan. Imbitaron ninyo sila. Tani na iya, kung ginpakumpisar sila kagin pakalawat sa nauna nga kagayunan sa grade 3 nila, kayo yun na ina, kada Sabado sang hapon, ari sila. Kaya anong bosayuron sina? Manan mo, nagahimo kita sa ginatawag de-Christianization. De-Christianize ang barangay San Rafael. Ay, huwag mo kabalos na. Kapaperdi kita sa yawa. Kay Satanas. Kaya nga, ano ang religious attitude nga nagatubo sa kabataan dira sa eskwelahan ninyo. Di taas lang ng asimba niya kay nag-first communion, nag-first confession siya. Taas lang ng asimba niya, 3 lang kabulan. 3 lang kabulan. Butang naton ang taas na gitna nga simba kag kalawat niya kada Sabado sang gabi diri sa inyo. Siyang kabulan diin. Dito na puyo sa yawa kay Satanas. Ay, kung mo kabalo, na grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. 4 years. Grade 1st year, 2nd year, 3rd year, 4th year. 8 years.
Ha? Senior high. 2 ka tuig. 10 years. Makalage siya. First year, second year, third year, fourth year. O, 10 years plus 4 years, 14 years. 14 years, amoy na ang iya nga religious attitude ng bata. Hindi siya nagpuyo sa siyang kabulan, sa yawa, pagsasala. 3 kitlang kabulan iya. Mamana siya, mga sawa siya. No? 8 years plus 14 years, butang naton, 20, ilan? 4 years plus 8 years, 14 years, 22 years old siya. Mamana na siya, mga sawan siya. Amo magyapon ang pamatasan niya. Kung mag-abot ang panimalay niya, amo magyapon siya. Di kita mo, perdi kita sa yawa kay Satanas. Huwag manapulos ang inyo ang kinaldo ngayon. Kay, why kita nag-renew, nag-transform, nag-change sa aton nga community sa religious dimension niya. Among ina ang dako nga challenge. Hindi ka mo magsiling nga manggarano na kamo ang inyo mangkad dira sa pagtuon nyo nga Kristiyano. Patubuon nyo ina, pahamtungon nyo, papamungahon, kag ipasa sa inyo kabataan kung magtukod na kamo sang panimalay ninyo dire sa San Rafael. Ginapangita ina sang Dios. Sabi niyo, kung ano lang kung anong natawag natin ng pagtuo. Tapos, mga nami, kita magsirisilibrad sang Sos, Ginoo. Kadlaw ko, urokok ang yawa sa 4 ka kogler nga nada. Pakalawatan nga dapatat niya. Siyan kabulan na akon man na siya. Higtan ko na sang kadinang liok niya, kag ang tiil niya. Pikpon ko na ang dila niya. Ara. Tapos makadtot ito, malibot ito, hindi sa simbahan. Magputang, kita mo? Nakita nyo? Amo na ang ginatawag nato nga foresight. Why ka mo foresight? Why ka mo nagkahandak? Kaya nung mahimo namon, Father, may lawas kag kalag maina halin sa inyo nga mga opisyales hasta sa Barangay Apostolic Council, hasta sa kabataan nga gagmay, tatapon niyo sila. Butang naton 14 kasuna ining San Rafael. Kaya sa pilakadtaw kamo ang pasulong sang Dios mo. Kuno abi na kasinso na kamo, katlaw ng Ginoo sang Dios sa inyo. Katlaw ng yawa sa inyo. Himuon niyo sila nga ma-sponsor sa kada tag-ilang, maski once a month lang, 4 ka semana o 4 ka Sabado ang tag-i. 4 times 4, 16 zonas. Kada isa kada Sabado, may 4 ka ginatawag zona ang ma-sponsor sang misa diri. But sa yuron sa pag-sponsor, paliguan ang kabataan, labinagit ang nagakalawat, no? Pagwapuhon sila kapagwapahan, nanay kag tatay, dapiton diri sa sulod sang simbahan. Amoy na ang subong nga paglaom naton, Pilgrims of Hope. Amoy na ang ginatawag Spousal of Our Lady. Ginkasal kamo sa tumangan sang Dios. Sa pilakadlaw sukton kamo sang Dios. Sa kapamangkot nga daan sa kasal, amo ini. Handa bala kamo nga duha talpulano kag talpulana sa pagtatap sa kabataan nga igabugal sang Dios sa inyo, makasawa. Agod. Himuon mga bilyonaryo, hindi. Ang sumpa mo sa iya is agod nga mangin maayo nga Kristiyanos na kita mo inang inaghalat ninyo at
sa inyo sa Dios, mag-asawa. Tandaan ninyo ina. Kay sa pagpabunyag, amo man ina, ang ginsumpa ninyo. Ginikanan, ikaw gid mismo, nagapangayo, bata mo, pagkabunyagan, iningahandog nimo, nagadalaman sa katungdanan, una, sa pagtudlo, sila nga bata, sa pagtuluhan nga Kristiyano, sa iya katikesis, dito na sa mga katikista sa eskwelahan. Ikadua, patumanon mo siya sang napulo kasugo sang Dios. Ano yung katatlo nga sugo sang Dios? Pakabalaanon mo ang adlaw nga Domingo kag piyesta. Pag abot karon nga tugumatayon na ikaw, patay kang bata ka, kay way mo kintatat, primo kabataan nga magtuman sang sugo sang Dios, agod nga maging maayo nga Kristiyano. Pamangkutabla ang mga priso na ba? Kung ano reliyon nila, kalabanan sila, reliyon nila, Katoliko. Ikaw, anong mo reliyon? Katoliko ako, Father. Nakaagi pa kanya ako ka-praise the Lord, Father. Kaagi pa kanya ko sang ay, ampot sa inyo. Yan yung damong ako inugampaw sa inyo, pero dapat nga magbuktaw na kita sa katululukon natin sa pagtuo. Agad hindi kita pagkadawan sang yawa diri sa San Rafael. San Rafael, nakatanaw sa aton, really. Muna nga dira ang pangamuyo naton para sa aton panimalay. Ang Sagrada Pamilya, modelo sang pamilya na Kristiyano diri sa San Rafael. Kabay pa nga bendisyonan kamo sang Dios. Magtindog kita tanan para sa katapusan nga bendisyon ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa Ato imo. ko, pag magpangayo sang bendisyon sang Ginoo, nagatuo kamo nga ang anak sang Dios nagkarina sa aton sang una nga panahon. Nagapaabot kamo nga siya mabalik liwat bilang hari kagukom sang inyo nga panimalay kag barangay. Kabay nga ang iya pagbalik magdala sa inyo sang kapawa sang iya pagkasantos kag ang iya bendisyon magdala sa inyo sing kahilwayan. Amen. Kabay pa nga magmalig-on ang inyong pagtuo sa Dios, malipayo ng paglaom, pagmabinungaw ng pagigugma sa tanan nga mga adlaw sa inyong pagkabuhi. Amen. Makalipay kamo nga ang aton manluluwas na kuyo upod sa aton subong tabo. Magkari siya liwat bilang hari kon sing mahimayaon kabay sa inyo ang kabuhi nga dayon. Amen. Diyos na makagagaw sa tanan, ang amay, kagang anak, kagang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagidait, tapos na ang aton santos nga misa. Salamat sa Diyos. Ngayong gabi sa inyo tanan. May gabi ng Padre.